Welcome sa second portion sa Budyong Kapihan sa gihapon diri sa West Fardel Cable and IBC DYWJ. Upod natin karon sa itong pagpangalagad, madugay naman ini sa aktwaling nga kilalangan negosyante sa sudad sang Roa sa probinsya sang Capiz. May ari siyang igapakita sa aton nga isa ka produkto as part man sang aton sini nga pag-inform sa aton nga mga kauturan ay ini nga produkto iniya Roa City gini nga produkto no kag hindi lang ini basta-basta nga produkto kay according gani sa iya this is world class no. Pwede nato ini ma-export no, export quality ini. Siya na lang karon bahala magsabat kun ano ang palaman ko tanong naton ngay haboy sa iya in connection sa sining iyang mineral or spring volcanic spring water no. Ang ini nagikan diri iya sa sudad sang Ruas. So la sang liwan, Mr. Bob Barbasa sir. Welcome sa Budyong Kapihan sir, good day. Mayong aga sa inyong tanan nga naglantaw diri sa Budyong Kapihan. Mm-hmm. Thank you, Mr. Barbasa sir, sa imong time nga hatag diri sa aton sini nga pagpangalagad no. Ining nanibitan nga volcanic spring water, madamo sing nakibot kita gani, actually nakibot man kita sini may ari diri no sa sudad sang Ruas, probinsya sang Capiz. Ini kay isa ini ka 100% natural pure spring water, no chemical added, no? Chemicals added. Pero pinaka-significant rin nga feature is that this is an alkaline water. I-explain mo na sa aton karon ni Sir Bob kung ano ining alkaline water nga ini. Pero sir, diin dampi ini ang source ang imo sining spring water. Pwede mo ma-inform ato ng mga kauturan na Mr. Barbasa? Ang source ni aton na tubig ay sa Gimba, San Jose, sa Roa City, doon ba malapit sa Maylunoy? Mm-hmm. Dito na sa Jagwa, sa ibabaw sang bukid, sa 240 meters above sea level. Mm-hmm. Spring ina siya nga tunay kasi sining aton nga nagligad nga summer, nagkaroon tayo ng drought na 6 months. So, in 6 months, wala naguntat ining spring nga nagagawa si Babaw sang bukid. Mm-hmm. Kag ina sa amon nga pagkuha sinang spring direkta sa iyang nga pagwa, ginakuha namon ina sa sang tubo diretso pa idalom. Mm-hmm. Sa planta gasulod sa dito sa amon nga source tank. Mm-hmm. Pagkatapos sa source tank sir, nano ang matabo sini din yun yung ginadala Mr. Barbasa sir? Ina sa amon na sa ginaproseso ang ginausar namon UF. Ang UF na, ang ginaano da, yung ultra filtration process. Mm-hmm. Tapos sinada, sa pag-process namun sinasang ultra filtration, diretso ina sa tanke nga stainless. Tapos, pag nag-proseso kami sa apon nga tubig, madiretso ina sa doon sa 3-in-1 process, hugasan ina siya sang makina. Mm-hmm. Kag sudlan sang tubig kag diretso takupan ina siya, lagyan ina sa sang label nga production date kag expiration date, tapos butan ina sa sang label sa iyang lawas kag pagaimpakihon ina siya sang plastic maagi sa heat tunnel kag diretso na i-deliver sa aton nga mga nagabaliga. Oh, so but silingon sir nga kuan gadi ni Giliya, may ato ka gidito yang nga planta sa bahin sang Gimba. Sa bahin sang San Jose. Nga amo ang nagaproseso sini Mr. Barbasa. Oh. Ang amon sina nga sistema, may ara kami sarili nga nagaobra sang amon nga butilya. Oh, mga pet bottle ngani. Oh, ang pet bottle kasi kinahanglan sa sing ano ba, yung malimpyo gid kinana masyado kasi ini siya ay gina-consider nga food. Mm-hmm. I see. So ining imong pag-ubra sang botilya, nanong ginagamit mo diri nga material sir? Ang ginausar na nga material ay pit. Mm-hmm. Ang tawag siya na pit, we use freeform. Mm-hmm. Ang preform ina, halin ina sa China. Uh-huh. Tapos, ginahit ina sa di. After heating,
ginablo ina sa sang blue molding machine. Uh-huh. Ang butilya nga na ay dumani na sa proseso nga gina-required sa BIPAD nga kailangan ipa-examin nga ining buti ay pwede sudlan sing tubig. Mm. Ang pagpa-examin sina dito sa Manila sa SGS, ang pagbayad sa pag-examin sini 9,600. I see. Sambot silingon nga ang bisan sa pag-ubra pa lang sa butila ang pag-blow sini nakaagi na sa eksakto gyud nga may-aring mga ultraviolet ni para mapatay ang mga bakterya. Oh, siyempre kasi ang amon sini nga tubig, ang expiration niya sini, actually ang tubig namon wala ni sa singkwan expiration. Mm-hmm. Puro kami ginabutangan namon sa sing 1 year expiration. Uh-huh. Para sa iya production date hanggang sa iya expiration date ay isa ka tuig. I see. Now diri kita no, kita naton kung paano mag-ubra sa cancer. Pwede mo na ma-explain na mo ina ang iya nga formahan. Mr. Barbasa. Muna yung ano blue molding machine. Mm-hmm. Yung sa una kagin naging pakita na okay. Muna o, yung yung heater. I-heat na siya na tama is na ang iyang heat. Kasi kung hindi tama, hindi na sa mga blue sa mayo. Okay. Tapos ilipat ina sa piyak, ina yung blue molding machine. Mm-hmm. Ibu-blow niya na siya. Pagka-blow siya na, muna siya, nagiging butilya na siya. 500 ml ina? O, 500 ml ina siya. Ay, si isa lang nakasize na sir for the meantime ang inyong mineral water o spring water nyo? Sa ngayon, 500 ano lang siya ml, pero mayara kami sa 330 ml kag 1.5 liters. Mm-hmm. Mayara din kami sa 5 gallons. Yeah, inang dako, bulk ni siya, bulk. Oo. Okay. 19 liters ina siya. I see. Sir, mamangkot ang aton ng mga kauturan registered sa BIFAD ng imuining tubig. Kaya matiang mo gining kalabanan dahil nga mamangkot kita considering this is a drinking water, Mr. Barbasa? Registered ina siya sa BIPAD. Meron kaming license to operate. Kasi ang sa amon nga ano, BIPAD ang nag-regulate sa amin kasi kami well considered as food. Mm-hmm. So registered ina sa BIFAD? Yes. All right. Sir, mambal kita damo nagambal may spring may mineral water no before kita magadto sa alkaline water. Nano ining ginambal nila ang difference ng spring water kag mineral water kag volcanic water or alkaline water, sir. Ang spring, ang ginatawag nga spring yung tubig nga it bubbles up to the surface. Yung kusa siyang nag-aakyat sa ibabaw. Mm-hmm. Dito sa gagwa sa surface ng Earth. Unlike ining mga deep well ini, kinanlan ina sa usaran siyang yung makina nga magahigop sa tubig nga paibabaw kasi hindi na sa magsaka sing kusa. Oho, tapos, ang kwan, how about ang mineral water na? Ano naman ang diferensya sa mineral water, sir? Ang mineral water, may ano na siya, may mineral content na siya na kasi meron tayong tinatawag na acid minerals, meron tayong tinatawag na alkaline minerals. May mga area na ang ano siya rich sa sakuan acid minerals and some is rich on yung alkaline minerals. Iting volcanic spring water is rich sa alkaline minerals kasi ang iya pH is 8 to 8.5. Amo na nga nag-alkaline siya. Yes. Uh-huh. So kung mineral content ang aton pag-istoryahan, mas madamo ni siya sa mineral content ang alkaline water or mas lesser ang iya sininga total dissolved solid, sir? Ang iya sininga total dissolved solid is 190. Sang una sini sa pag-apply namon sini, we claim we tell the BIPAD that our source is spring. Kapag kasi ang source mo ay spring, kailangan ka magpass ang examination. Mm-hmm. Ang kailangan mo ipapass ang examination ng all kinds, yung lahat ng parameters kailangan sa ma-examine. Kaya kung presence ang mga yung mga harmful chemicals gaya ng
fertilizers, insecticides, pesticides, yung mga ganyan, yung mga ganyan, bali yung mga ginagamit sa mga farms na mga yung pampatay sa mga kuhol, mga sapat nila. Yeah. Mga ginatawag nila na nga mga pesticides. Oh, pampatay sa mga insekto, kanyang mga kuhol. Insecticides, you're right, all right. Sir, pero siyempre, kung maghambal ka ng mga spring kag mineral, may ara na siya da ng mga mineral content like calcium, magnesium, potassium. Ang ining alkaline water, ining volcanic water, may ari man ini, sir? May ara ini sa una-una, ini, gawa ini sa sang nature. Kasi ini siya, kusa siyang lumalabas sa ibabaw sa bukid. Ang ano, it bubbles up to the surface na gawa ini sa mismo sang nature. Hindi asang gina-extract mo o ginasuyop mo kung gagamit ka sang mga pumps. Wala. Wala kaya gagamit dira sang pump or artificial method nga mag-extract sang spring water. Wala. Ang nature sang spring, hindi na siya sinatawag natin nga malakas sigid ang pagwa. Daw tulo-tulo lang na siya nga nagadrip. Kasi yung free flowing. Ano sa gatulo-tulo na na siya? Gatulo-tulo na siya. Kasi kung ang tubig ay may force siya, may persa ang iya pagwa, hindi na siya sang spring. Halin na siya sa higher level, nga dira lang siya nagwa. Kaya sa may force. Ang spring, wala na sa sing force, basta na sa nagadrip na na siya, nagatulo-tulo na sa muna sa ang gaipon, tapos ginasalo din na sa kahos padiretso sa dito sa amon nga planta. Sa inyong containment tank, no, ginambal nila. Source tank ninyo. Pero ano-ano ang health return sa sining volcanic spring water? Nano ang balik sini sa ikaayong lawas sa mga pumulot? Kay matimambal ang iban, puno pareho mo lang nasa iban ng mga ginabaligya ng mga bottled water. Pero nano, gidya ang kinalain, no, sang alkaline volcanic spring water? Ang volcanic spring water is a good neutralizer. Iga-neutralize niya yung acid na ginagawa sa ating lawas. Kasi, ganyan, pwede niyang i-prevent ang pag-ano sang gawa sining mga sakit na ining bali cancer, heart disease, diabetes, arthritis, osteoporosis, Alzheimer's, and hypothyroidism. Itong obesity. Ang iya pa sining magagawa, i-restore niya ang aton nga lawas doon sa dati natin nga kagawian sa i-restore niya, ibabalik niya. Gayunan, kung sa atong mga lalaki, hindi, kumbaga, hindi na natong, gaya sa akong mga edad niya ini, hindi na natong kailangan mag-usasing Viagra, kay ibalik niya ang imo nga normal nga sang dati mo nga lawas. I-restore niya ina. Ay, so, pwede gali ni mapaligo para nga daw mangin youthful kaliwat? Basta i-restore niya na siya kay lalo na sa aton kapag tayo ay nagatigulang, nagatanda, lalo na pag nag-edad kita sining 40, ang aton nga blood buffers yan, ang blood buffers nga ina muna sa ang aton nga natural nga neutralizer sa aton nga lawas. Ganyan, kung ano ang kulang kasi sa araw-araw, ang aton lawas ng kinanlan sa certain minerals nga muna nga porsyento, kailangan imuna sa iga intake. Ining aton nga body neutralizer, itong blood buffers niya ini, kung ano ang kulang sa aton nga ginsulod sa aton lawas, siya ang mag-neutralize, inu-neutralize niya. Kaya lang, pagdating ta sa edad nga 40, kita mo, madamo kita sa mga sakit nga nababatyagan. Kaya pagdating natin sa edad nga 40, ang blood buffers niya ini, nagauntat. Pag umuntat ina siya, wala na sang nag-neutralize sa mga acids nga ginaubra sining aton nga lawas. So, do gina-delay niya ang aging process?
sang talawa, sang tawo. Oh, kasi ganyan, kasi ang pag-ano sa buong, ang lumalabas sa study, it's all about itong acid forming sa atong ngalawas. Uh-huh. Kapag acidic kita, dra gagululuwa ang atong mga sakit. Tama, tama. Amuning nagatulohaw din atong mga balatian, tingala kita nga nagamasakit na gali ang tawo. Oh, kasi ganyan, pag ano sa edad nga 40, ang blood buffers niya na nagauntat. Ang ibang gapamangkot nga ang bata kay may ano manasa, may blood buffers neutralizer nga may bata nga nagamasakit na, may ano may cancer. Kay siguro meron siyang inborn na ang iyang blood buffers ay hindi normal, hindi tama. Merong inborn kasi na hindi maayo ang pagtrabaho sang blood buffers nga ina sang tawo nga. So gina-delay niya gali or ginabatuan niya gali sining mga free radicals ha. Pero paano niya gina-maintain nga free from any pollutants or any water influence no? Ang pollutants ang area ninyo dira, sir. Kasi ang spring talagang ano na siya. Free na talaga siya sa mga harmful chemicals kasi because of this, yung origin niya bala. Kasi ang origin niya ay galing sa idalong kaduta. Nga dito sa idalong duta, hinasip-keeping na basta siya kusa sang nag-aakyat sa ibabaw. Kung mga dito, gina-secure sa dito. Pag labas na niya, muna nga ginadiretso na mo sa salod, padiretso sa baba. So, mismo ang nature ang mong nag-maintain sa iyang condition, mangin libre siya sa any pollutants. Yes, because of its underground origin. So, madalom. Gali, mga, ito, based dire sa inyong literature, 240 meters above sea level. Kamo, so, in other words, kung may mga chemicals, run off lang siya, matabo, hindi siya makapenetrate pa idalom. Kasi, kung siguro, kung ang spring dito nga ginagyan, kung may singawin na sa, hindi na sa makasaka sa ibabaw. Kasi dito sa gagawa, dito sa gagawa sa ibabaw sa 240 meters above sea level. So dito galing-galing ni siya gagawa? Dito lang kasi ganito, damo man na dang lugar. May mga buho-buho daw, why man sa mga buho-buho dabi ngayon? Why simbo? Daw nag-drip na na siya, gatulo-tulo na na siya nga damo sa isa ka lugar. Kagamo na ginatipo ninyo? Muna sa dayon, ginabutangan naman sa sang daw bubon-bubon, diretso sa dayon, ginasahod na sa padiretso pa dalom sa amon nga source tank. I see. Daw, daily man ang inyo sining monitoring kung may mga chemical contents or may mga pollutants sa inyong tubig, daily ang inyong analysis, dire, sir? Mayara kami sariling laboratorio nga nag-test sang presence ng bakterya. Ang dito mismo sa spring, pagsalod na muna, diretso ina sa stainless nga tangke. Ang pagsalod siya na, dira na sa magwa sa gitna sa tangke. Okay. Tapos, ang tubig nga mabugat, manaog ina sa sedalom. Kag ang tubig nga mamag-an, muna sa ang manaog dito sa amon nga source tank. Amon ina sa nga ginadrain every 2 to 3 days. Ginabuksan ina sa sedalom, kag ginadrain para itong mga mabugat nga tubig magwa. I see. So may proseso, gali nga mga safeguard ang ining nanibitan nga quality. Nga output sa inyo sininga produkto, sir. Yes, sir. I see. Now, diri kita karon sa bahin naman niya sang marketing side. Diin ini pwede nila makuha. Kag di nila ini pwede mabakal, diin ini available, Mr. Barbasa. Sa subong, nara na sa mga sari-sari store, sa mga restaurant, mayari kami diri outlet sa may San Roque. O Aradamon outlet. I see. Kaya di sila abik maka